5 ka adlaw matapos ang landslide nga nagluntad sa isa ka bahin sang bukid sa may Mulitaka sa Inga Province sa Papua New Guinea. Padayon sa gihapon ang pagpaninguha sa mga rescuer nga masalbar ang ginabulubanta 2,000 ka mga residente nga natabunan sang duta. Nagluntad ang insidente sang Mayo 24. Base sa report, ang duta nga nagtabon sa pamalay sa mga residente ang pareho kataas ang duha ka panalgan nga building kag nagalapad sang 4 ka football fields. Tuma naman kanubos ang tsansa nga masalbar pa mga natabunan sang duta suno sa otoridad. 21 katawo ang ginreport nga napatay sa mga estado sang Texas, Oklahoma, Kentucky kag Arkansas sa Estados Unidos bangod sa pagluntad sa malain nga panahon nga ginupdan pa sang paglaslas ang buhawi. Nagdangat naman sa 713,000 ka mga pamalay kag negosyo sa Texas, Kentucky kag iban pa nga mga estado ang nadulaan sang kuryente. Sa Dallas, Texas, madamo nga kahoy ang natumba kag ginsulod sang tubig ang mga part. Ang malain nga panahon ang nagluntad kadungan sa selebrasyon sang Long Memorial Day weekend sa Estados Unidos.